Mga kapuso, malapit 1 billion pesos nga ginbayad sa NGCP sang napulo ka electric cooperatives sa Western Visayas. Agod malikawan ang power blackout, wala na puslan. Mga puso, nauyang ang kwarta ang ginkolekta sa mga consumers para sa ancillary services ginapa-refund sa mga kongresista. Yaring balita ang itutukan ni Zen Kilantang Sasa. Pwede ba pakisoli yung 971 million? Hindi naman pala pwede pakinabangan eh. Nangin mainit ang pagtalakay sang power outage issue nga nagluntad sang Enero 2, 2025 sa Panay Island, Guimaras, kag porsyon sang Negros Occidental sa ginpatigayon nga investigasyon sa House of Representatives kahapon. Ginbuyagyag ni Ileco 3 General Manager Attorney James Basomo sa Kamara nga naglabot malapit 1 bilyon ang ginbayad sa napulo ka electric cooperatives sa rehiyon sa National Grid Corporation of the Philippines agud malikawan ang power blackout sang 2023. Ginasukot nila sa consumer ang kwarta para sa ancillary services. In fact, we are the ones facing the consumers and we are the ones paying for the entire cost of the operation and maintenance of the system. And we would like to bring this to the attention of the committee that for 2023 alone, the 10 electric cooperatives in Region 6 paid the amount of 971,421,608.28 for ancillary services. Dugang pa ni Balsomo, kung nasunod kun tani ang grid code, hindi makollaps ang grid kag hindi magdugay ang restoration process o kung pagbalik sang kuryente sa sulod sang 4 ka adlaw. Under the grid code, the contingency reserve requirement should be not less than the largest operating unit in the grid. The part of Panay, that is 150 megawatt, the PDC Unit 3. Given the required power of 300 megawatt to stabilize the grid, upon the synchronization of PDC Unit 1 the night after the incident, and the synchronization of PDC Unit 2 the following day, the next morning, there should have been more than enough power to stabilize the grid if the ancillary services had delivered as expected. Isa man sa nagbantay sang House Inquiry kahapon si Manong Arnold nga isa ka negosyante. Sunod sa iya dako nga halit sa negosyo ang nagluntad nga power outage kag dapat hatagan sang solusyon sang government officials. Siguro sa akong nangyayab sa lagi nila nga wala gid sila nagpabalo nga maamo na matabo. Kibot ka lang dapat perwisyo gid sa akon. Ginatipon na ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr ang mga dokumento kag ginahulat ang resulta sa investigasyon sa Senado kag Kongreso agud makapasaka na sang kaso ang Iloilo Provincial Government. May sa Region 6, pumahimo wala. Kung ano man ang parte sa bill namo na ginabayad para sa mga bagay para malikawan ang blackout o kung masagang ang blackout. Pero wala din mo. Gusto namon bawion. Nagakabalaka naman ang gobernador nga masulit ang power outage kung hindi matuman ang ginpromisa sang NGCP. If you will not strengthen the grid immediately, kung hindi nyo na pagtapuso ng backbone, kalangipan pa nga mga coronary infrastructure, at hindi mag-improve ang management, hindi mag-improve ang protocols ng execution, hindi kita matingala. Kung mag-brownout na luwat. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.